Ang ikanapulo kag-apat nga estasyon. Si Jesus nabanhaw gikan sa kamatayon. Nagasimba kag nagadayaw kami sa imo, O Kristo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Hindi ka mo magpakato. Nakibaluan ito, pinapangita ninyo si Jesus na nilansang sa krus. Wala siya diri. Ginbanghaw siya sunod. Siling, kari ka mo, paglantawan ninyo ang doog na ginpahamyangan sa iya. Mamuyo. O Ginoong Jesus, ang tanan nga imo ginagyan nga mga pag-antos kag kamatayon sa krus, manginwala sing pulos kung wala ikaw mabanhaw sa kamatayon. Ang pagkabanhaw Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Ginoo, nakasala kami kag nagahinulsol kami.